5 ka mga barangay sa Santa Barbara na dugang sa mga may positibo nga kaso sang ASF. Isa ka hog farm sa Mina, Iloilo, ginaimbestigaran man kasunod sa pagkalamatay sang mga baboy. Ining gitutukan ni Zen Kilantang. Base sa datos ng Iloilo Provincial Veterinary Office, nadugaan sang 5 ka mga barangay sa Santa Barbara, Iloilo ang nagpositibo sa African swine fever matapos ang random sampling nga ginpatigayon. Inyang barangay San Sebastian, Tigtig, Buyo, Cafe, kag Nasugban. Sino kay Mayor Dennis Superficial, ginatutukan nila subong ang barangay San Sebastian kag Tigtig, samtang ang barangay Buyo, ginarevalidate pa nila ang kaso. Nag-concentrate na kami sa duha ka barangay, no? Sa barangay Tigtig, sa barangay San Sebastian, kay ya daw na establishagin namon ang existence ng ASF. So ma-depopulation na kami. Na dialogue naman ang mga pumuluyo dira, mga barangay officials. Ginklaro man sang Municipal Agriculture Office sang Banwa ang impormasyon nga may nalakip nga lechon nga nag-intra sa Lechon Festival ang nagpositibo. Gusto ko naman na-clarify na nga hindi to confirm nga sa gingamit ito sa lechon. So, ay kami kato data nga amugin man to sa o kung proof nga amugin man to sa no. So, maybe may miscommunication lang nga natabo. Samtang ginapaimbestiga na sang Provincial Veterinarian ang isa ka hog farm sa Mina, Iloilo kasunod sang pagkalamatay sa mga baboy sa lugar. We are investigating sang current nga mga mortalities sa municipality of Mina, and our team bago lang nag-deploy, naglakat naton team to conduct surveillance man kag mag-collect sang samples sa isa ka farm dito sa Mina. Sa subong, 7 na ka mga banwa ang may kaso sang ASF sa probinsya kag 54 ka mga barangay ang apektado sang balatian. Upod Caramel Perkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.